Alright, so good morning no mga ka-PN. Ari kita diri subong sa may ungka flyover no. Sa diin nga makita naton nga imbis salakyan ining saka diri taho subong ang nagaagi because man sa tuman ka hinay nga dalagan sining trapiko no. So mo kini kung makita naton ang dalagan sa trapiko from the town of Pavia mga ka-PN is tama kahinay. And ang kahamutan diri is ang nag-agi sa flyover subong. Kung makita ninyo no, mga tao ang nag-aagi diri subong. Just to makatabok dito sa piyak nga area. Kay dito ini sila masakay no. Pati kung hulaton mo ang dalagan sining trapiko diri bago ka makalabot sa Christ the King is minutes or even an hour ang imong hulaton. So ang mga tao ginhimo nila ini nga alagyan no para na lamang makaabot ini sa ilang mga pakadtuan mga ka-PN. So ang ginahimo sining mga estudyante, labigid mostly estudyante ang affected diri kag mga naga-opisina mga ka-PN. Nagapanaog ini sila diri sa may GT Mall no. Agod nga magsaka tabok dito sa may Christ the King terminal by using this structured flyover diri mga ka-PN. At no, so kung makita naton tuman ini ka hinay ang dalagan sa trapiko kay ginaobra nila ining dalan no, gina-widen nila ining dalan. Solusyon kuno para sa trapiko diri everyday nga experience sa mga nagalabay diri nga area. If aton nga lantawon dito sa may piyak ng area kay napaglabay naton is tama man dito ka laba no ang pilahay sining mga salakyan going diri sa may town of Pavia, and the same as true man diri sa may halin sa may banwasang Pavia no sa mga southern portion ngayon ang pila diri sa mga salakyan, especially mga passenger jeepney ini, tuman kalawig mga ka-PN. Right no, so makita nato na muning mga affected nga mga tao gid no, mostly estudyante kay lunes nga adlaw mga ka-PN. So amo ni no, ang ila sini nga ginahimo, ginasakaan nila ini, ginalabyan nila ini ang structured flyover para lamang mapadali inining ang ilang pagkadto sa piyak nga portion sining nasambit nga Taytay. So mostly mga ka-PN no, aton nga mga affected diri nga mga kauturan is wala gid ini ka prepare since nga wala sila kabalo nga mo ini kuno ang natabo na stuck sila diri sa traffic. So abiso naton no sa aton nga mga kauturan nga nagalabay diri everyday since nga Monday amo ining nagtubang sa inyo amo ining aton nga na eksperyensyaan diri. So better siguro nga adjust kita sa time naton no. If nagalabay kita diri everyday kay tuman ka perwisyo ini para sa aton nga especially kita nga naga-commute
So, tuman kaawat ini no kay imagine na rush hour subong kag amo ining experiensyahan naton diri. So nagapamalibad man no ini nga mga tawo nga maagyan naton diri kiti lugyag man tani naton sila nga interviewon pero gadali man ini sila mga kabien, so respetuhon ta lang no. Alright, so mo lamang ina ang madulong ko sa inyo subong nga agan, no? Gikan diri sa live situation sang trapiko sa may Ungka flyover. So sa liwat, ini si Alam Kalantas, mayong aga.